Sa 14, Sabado naman nato sila nga pagpangalagad, liwat naman nato nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa ato news team sa pagdulong naman sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyong babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Diri na ninyo una mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Ang aton sila nga pagpangalagad ban karon nga hapon, pag-updan sa aton sila nga patrol on special assignment dito sa siyudad sang Bago. Sining aksidente naman nga natabo karon gid lamang nga hapon. Dito anay si Action Day nagtutok sa Bago City. Pero subong nagastamak development sila ni Action Papang Nixon Tahom dira sa Bantayan. Wow. Dala ko nanay masentro si Action Deal sa iya sila nga observation report. Opda kita sa katon sini nga mga technical partner. There is sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up there sa aton nga IT expert, Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa usually regular anchorman sa Siliga Palatuntunan Action, John Diaz. Biyernes kag Sabado talos kita diri temporaryo. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin. Isa ka oras 22 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Thanks God. It's Saturday. Nagpulo pa kita si Haring Adlaw kay nasang aga pero madasig man nga na tabunan sang galom hasta karon nga hakapunanon. Sabi ko kay nasang aga pagbugtaw ko kubo ka nami sang silak sang adlaw. Pasado na to Gula City. Kaya gani mag 5-10 minutos pagtangla ko sa langit ahay nadula ang adlaw. Kaya kapula naman sang galom. Sabi ko matapat na sa init ang mga ginalay sa iban nga wala gid matapat sa init. Kasi bagay wala man init nagligad ng adlaw. Sabi nila guro matapat na sa init karon nga adlaw. Ay wala tana. Kaya nagpaningkoy si Haring Adlaw. Perdi pilo sa ni galom. Hasta karong hapon, no? Daway gikapakita si Haring Adlaw, Perdi pilo sa ni galom. Ito pasalamat tanta. Ito nagkulokalma gid man ang ulan diri sa Bacolod kag sa pila ka bahin sang aton nga probinsya. Unlike to sa Mindanao nga ba, puwerte ang halit sang LPA. Atop na lang sa balay ang kitanon, tagaliog sang tawo, ang tubig baha ay puwerte. Amo na nga, so hindi nagijabitsindihan sa mga atong sining sitwasyon. Climate change, problema gid. Sa tao man ang gaguba mo. Ano ang mga bulo-balita nga bantayan dugay-dugay report gikan sa atong sining nga mga patrola unit reporters. Bantayan nato ng update balita gikan sa New Government Center Dalon ni Action Artay Hupon. Kon Sabado ang Negros Occidental Provincial Police Office. Dalon sa ato ni Action Albing Graba sining suspect sa pagluthang kapag hold up sa 4 ka mga persona sa Banwa sa La Castellana napasakaan na gid man sang kaso. Ang
mga bulo-balita sa nasyonal, Presidente Bongbong Marcos target ang bureaucratic reform sa pagtapna sa smuggling kag masiguro nga mahapos ang negosyo. Anay DILG Secretary Anyo nagpanumpa bilang bag-ong National Security Advisor. DSWD ginhingyo ang bulig sang NBI kag DICT agod maimbestigahan ang sala nga informasyon sa pag-hack sa FB account sang DSWD NCR. Samtang ang DSWD nagkakas naman kung naging kakas ang 800,000 ka for fish beneficiary. Nakita ko nga anomalya ang DSWD kung nga ang naging kakas ang 800,000 ka mga for-fish beneficiaries. Ang basig ibang graduate naman gorobla. Amoy na ang mga dulod-dalag ko ang mga balita sa nasyonal plus sa masunod nga simana pumanot naman siya saka naman ang petroleum products sa masunod nga simana. Ay, puwerte. Balos-balos lang. Balos-balos lang ta. Ligad nga Martes. So, sobra lapit. 3 pesos ang iya pagnubo. Ambot, dason simana. Mataas naman ko, no? Basing itaas na bala, 5 pesos naman ako. Ay, daway kita may imo siya. Tulo pasal balang kaga gamay nga konsuelo. Dason nga simana, bombaho naman tasang saka ka mga petroleum products. Daway kita sini pasinadtuan haw. Sinim lang nga budlay, kwa pa. Liwat nga ginakol ang atensyon sang IPM. Wow. Ang mga basura to sa barangay Panokoyo, huwag nyo pa makuha ay lapit na. 2 semana. Grabe ang IPM, no? Katinggilan gidya. Hasta na ta sa kumod sini. Labo na to ang mga residente sa Panokoy ang nagamuno nga daw. Wala gid ma-pick up sang IPM ang mga basura da. Ay, oo. Law-law kag tagoy-toy gid ang serbisyo sang IPM, no? Kagid hangpon nga maayo nga serbisyo mga serbisyo sila kadali sa kasmana, lawig, sakbulan, kason bulan, way na. So, hindi bala sustainable ang ilang nga serbisyo sa tao kung hakotay isang basura ang pagambalan. Mga concern nga mga pumuluyo naton amoy nagakaapektuhan kung kaysa may mga tao man sa barangay nga hindi makaintindi ang hindi pagkuligtas ang basura so ginabasol pa sa mga barangay opisyal ay sus ang inday mga nunoy hindi ni obligasyon sang barangay amang pick up sang basura hindi niya trabaho sang barangay. Kung may dapat magtrabaho sina kag mag-pick up sa basura ta sa ato natungdan nga mga barangay no less than Sir Inday Nonoy IPM. Kay
amo na sila ang ginkontrata sang syudad, ginbayaran sang syudad para nga mag-pick up ka maghakot sang basura ta. Ito amo nang ginasiling taho, waay gidya, waay gidya kanahan, waay gita hangpon sa serbisyo sang IPM. Hindi na sila maglayo sa kauyaya, taguytoy, kaglawlaw mga serbisyo sang prime motor, dugangan man sang siniko, ati, nga eh. Amo na nga ang aton nga mga pumuluyo sa nagakainit sa aton nga mga barangay official, pero behind sinaway sila kabaloy sang istorya matudtuon na hindi na ya obra sang barangay. May mga barangay nga wala makuwang basura, di ka tawag makita sa IPM, ganon mo kay kadamo balibad. Di, watas na mimo. Namin nagilang guro di, islanto na lang IPM. Parang mangin maayo, hopefully, ang serbisyo sang magabulo sa IPM ta. Tagaan sila palugit sa syudad mo, tagaan sila konsuelo sa syudad sa 4 bulan. Naging sustain na sa syudad ang ila sining nga serbisyo. Iti last December, tapos na ila kontrata mo. Tagaan sila konsuelo sa syudad. Siguro kapati man ang alkalde sa syudad, nabasi palang magtarong kang mangin mayong serbisyo nila, proyekt amo mangyapo no, waay gilmiura ang koleksyon sang basura sa mga barangay. Kapia kabahin kapasalamat gid ang tagapamuno sang Bacolod Traffic Authority Office at the same time headman sang Traffic Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office ining pag-turnover formal sang LGU sang 8 ka mga big bikes motorcycle para sa ato sa nga Traffic Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Di kahapon, no less than ang Bacolod City Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir, amogid ang nagbaton sang formal nga pag-turnover sang syudad sang 8 ka mga motorcycle big bikes niya sakyan sang aton sa nga mga motor cops sa Traffic Enforcement Unit. Posible sa semana i-turn over mo ni formal ni Martir sa kay Police Major John J. Liba ang 8 ka mga big bikes motorcycle para sa aton kapulisan. Yo puli mapadasig-dasig tang serbisyo ha. Labi na gid ang pag-enforce ang mga ordinansa sa syudad ng trabaho ka makaobra sini among aton nga Traffic Enforcement Unit, especially sa trapiko kung ang pagamalan naton. May mga function ini sila, ang mga motor cops naton sakay sa aton sa nga mga big bikes. May mga function, may mga trabaho ni sila. Pero ito hindi naman papayagad ang trabaho na kung may mga aksidente sa dalanon, dapat madasig man ang ilang pag-responder. Nang ilaya obra, amo ang mag-maintain sang trapiko sa lugar kung sa diin natabo ang aksidente. Dito rin pagsalig sa mga police station, yung sa aton nga mga patorka sa police station, may mga gina-follow up ang mga kaso mo. Total do may mga radyo man ang aton nga mga motor cops, may monitor man nila sa base control kung may dapat respondiran sila. Pero kung may ara man aksidente, usually kung may mga aksidente katabos dalanon kalapotyak dahil ang trapiko mo kapyar ka mos na basta gani may aksidente sa dalanon hindi ka na dahil matsindihan ang trapiko. Tipo kung may ara kita nga motor cops kaya kung may bago na kita nga big bikes, abi tagaan nyo man ni igtalopangod, abi. Kung may mga aksidente sa dalanom, responder man kamudayon. Ang inyo trabaho, mag-assist lang sa trapiko.
na mangin mayo lang ang flow sa traffic. Kung kinananon, i-divert ta para nga hindi man pornada ang investigasyon sa polis nato sa diin natabo ang aksidente sina nga lugar, sina nga dalan. Muna ang pinaka-importante da. Hindi man ninyo obligasyon ang mag-imbestigar sa traffic accident. Hindi may concern makita nga mga police station. Ang aton lang diya, hindi na kasi nga i-display talang aton nga big bikes motorcycle. Hindi na kasi nga gamiton talang sa mga VIPs nga magkumboy. Kundi gamiton tagid case-to-case basis man nimong kung may mga traffic accident o kung may mga insidente nga matabo o itamang ginapangayo sa syudad sa Bacolod. Ang inyo trabaho yung mag-supervise lang sa lugar na hindi maginutok ang mga salakyan just in case gid man may matabo nga traffic accident or any incident nga ara sa dalan nga makahatag problema sa trapiko nga dalagan. Ang pinaka-importante da. Dito na pagamito ng aton nga mga big bikes motorcycle da sa VIP security. VIP security ka pinalumba man ang aton nga mga kapulisan sa tutuod lang. Kapaningyawat man mo. Although nga may man sila gadiman. Kung tingala kung nablang, akong VIP ka pinalumba na sila. Kung may mga lubong ka pinalumba na sila. Kung may mga kilala nga tao ka pinalumba mas sila escort. Na kung mga aksidente do ka hinay sa ila responder. Importante da nga i-supervise na yung traffic. Na hindi man ma-aberiya ang investigasyon sa aton nga police station concern. Hindi ko karon maginutok na da karon sa lakyan na da karon may problema gid. Amo man ang isa sa ginayo ta mo. Iti ang pinaka main function sa nagid man sa mga enforcement units sa syudad ang gamiton ang big bikes iti sa mga trapiko kinahanglan ta man hindi lang kay pang security sa VIP. Importante da nga ara ta mag-assess sa trapiko. Although nga may ara isa man sa iyang main function, di pwede ta man magamit. San paano? Di ba? Oh, muna ang pinaka-importante tanan. That's why nga hopefully ining walo ka mga big bikes, motorcycle para sa aton nga mga motorcycle cops magamit sa mga aksidente diri sa syudad sang Bacolod. Which is kay pamangko taman to kay ina kay Police Major John G. Liba. Lipay man si Major Liba Dako-dako man ni mabulig ni sang walo ka mga motorcycle big bikes. Amo ni maga-supervise sang 300 man ka mga traffic enforcer diri sa syudad sang Bacolod. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time. Las 4:55. Balik kita pagkatapos ni. Action Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nili ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa to full-time na
media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tunan namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon na Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma and Tupina Sugaton. and this is our 53rd anniversary story. Nga ngalan. Tata Tiding. Tapos ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Meeting! Meeting! Uy! Meeting! Bangod sang nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Action Radio Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial. Balik diri sa atong mga Action Radio Philippine Standard Time, plus 4:59 na. Antes ato ni-check ang mga report na gikan sa ato siring mga patrol unit reporters. Una akong report sa ato siring mga patrol live gikan dito sa mga syudad sang Bago. Siguro natapos na man ang investigasyon ni Action Dale Salazar sining aksidente na tabo dito sa mga syudad sang Bago. Ate pasalamat kita mga pirasol lang diri ang mga biktima kag wala sang may napatay diri. Ulayhon naman lang after sang papangusisan Action Dale Salazar, gin pa kamayo yung nga dito na lang mag-report live sa Bantayan sa mga tourist spots dira sa syudad sang Bago bla. Ang Bantayan ti namin ang lugar mo, especially kung gabi bla. Mga lies man na sila tito. Kaya ito mga pagkaon ito hindi ko believe, hindi ko na namian da. Pero mga mga surusugba day o inasal da, no? Check tayo sa Action Dale kaya dito sa Subong sa Bantayan, no? Action Dale, good afternoon. Yes, mayang hapon, Action Eric, biyahe kita na idiri sa may south portion sang Negros Occidental. Ang Bantayan Park, no, dito sa may siyudad sang Bago, Action Eric. Kag daw first time ko din magkatunga mo mga inoras nga tikon makita dito nato Action Eric. So coming now sang tawo, no, jutay pa lang as of this time, Action Eric. Okay. Nagatulot-talit no. Ay dara. Kag mo nibla ang Gatulot-talit da. Nagatulot-talit si Action Eric kami kita pero ano man kaya pa mag-walking ang mga residente dito sa Bago City kag mga bisita
mga tourist Action Eric na ti nagapaliwaliwa subong ang Sabado sang hapon diri sa may Bantayan Park Action Eric. Nagadamo di kali no mga balikaan diri sa may Bantayan Park. Sagdo kadamo lagid sang pililian Action Eric kung ano ang luyag nimo no nga kaunon baklon kag ti wala na yung makita mo sa aton sa nga Facebook live. Halin diri sa pihak nga panapa may mga establishment and then tugtog dito sa Punta Action Eric damo na sa mga kalan-an no diri sa may Bantayan Park sa may Bago City. Hindi man Action Eric. Lag ko balod hampak sa kilid mo da? Hindi man no. Ang hangin hindi baskog ng hangin. Oo, hindi man gid hindi man siya hangin Action Eric kasi no. Amo ni ang nagatulot-alit hilang pwede man sa gihapon makalagaw bisan amo ni ang panyampo no pwede amo ni no wala gali sang balod diri sa may kilid sang Bantayan Park nga baybayon Action Eric Tila no. mo dagoro karon managaw dugay kati subong Sabado night. Agalay kiti chimpo ri depende sa chimpo no. Correct Action Eric kay tikon makita naton kung lapit ka lang diya sa may nag-star abi sa may Bantayan Park Action Eric pwede kaya maka-walking kung halin ka dito abi sa may sa mga kaipi bala no sa mga kabarangayan nga lapit gid lamang diri sa may Bantayan Park pwede gid no makalagaw ari ay si Mamo mapa-interview sila. Sino si Ma'am da? Nagakaon sila live kita subong no diri sa may Bantayan Park ari ang aton ning mga taga-Bago kamo ma'am. Mga turista, mga lokal nga turista. So di ka din na? Oo. Taga-Bago na? Taga sila, taga syudad sa taga Ibi Magalon ako ma'am. Ibi Magalon no kay Mayor Malacon. Dito nga lugar. Nagano sila da? May sila naglagaw-lagaw lang da? Sige, may interview din naton. Ma'am, ngayong hapon nakalagaw man kamo diri sa may Bantayan. Ay, okay, nakabati kami nga namin. Di ko na sa park nila. Nakita ko sa friend ko nga halin sa Hong Kong. Nakita ko nga Bantayan Park. Tapos kaga namin sang view. Okay. Tapos, nagkuhan kami sang mga friends ko, pinsan ko. Nag-invite Nag-invite sa maglagaw di. Oo. Kaya, ari kami dito bang sa First time nila? First time nila Action Eric, no? Kag, may ara ka mo daw tour ka mo or dili lang ganyan sa purpose? Dili lang, oo. Kay kalayo, dili lang. Taon-taon. Oo. So, Action Eric, actually, may ari sa sang balon niya, oh. Kumbaga, nag-picnic kay Action Eric. Ay, gali. Kumbaga, may ari sila sa, na inyong, may mga mani, salad, chicharon, and then, may dala mo sila nga doon ka-ice packet, Action Eric, cooler, no? Loko kompleto, Action Eric. Kumbaga, wala doon to, kag makasave kaya, kaya mismo imong pagkaon, ang gindala mo di, kag bamba mo lang secure gid yung pagkaon, di ka mo nagluto, ka mo nagdala Action Eric, kay tiliban kita yung makaturan na conscious sa mga pagkaon, kundi nagpangbakal-bakal sa mga higadigad, pero subong sila din nanay, mayara sila sang ginbalon nga pagkaon. Hasta what time ka mo di ma'am? Depende. Kung naulat naman magsiga. Magsigang suga. May suga di kong kagabihon. Okay, di saan natapos ng holiday season, kay na-maintain magalisang Bago LGU Action Eric ang katakom dire kon kagabihon till later on kung ano ang itsura sang Bantayan Park karon sa gabi Action Eric. Ano mapagagabi na sila din? Mapagabi ka mo diri ka no? Oo, mapagabi kami di kay gusto naman makuha ng Okay. Maayo man ma'am no nga nag-improve ang aton sining weather condition kay recent days. Gani, ito na kayo. Isa bang ulan kaya ni kasi lang kami nga hindi lang tani magulan kaya para makawitness kami sang mga lives man din nila kan sa nila. Wala ko idea man pero dumera actually Action Eric sa stage pero daw wala man gani isang wala man sa mga dekorasyon niya. Pero amo ganing ang schedule ya ma'am, amo ganing adlaw ang makadto pwede ka mo or previous or na-postpone lang. Dire mga plano kay nagmayo ang timpo gi natin nagdiretso na lang kami di. Kay dire kita nga mo nga gusto makita nga place oo. Nami pag ma'am kun okay ang Action Eric ang weather kag may sunset kag amo ning ginahulat diri no. Pero daw wala gid. Oo. Sunset sa Facebook nga nakita na mo.
Kasi subong to hindi namin reader. Oo. Sige na lang tapusin na naman ang amon nga tikat-kita. So, ano pagid ma'am? Ano pagid naman gina-target yung katuan? Wala na kami kung may mabalaan kami gusto ginamon mga kantuan. Mas may refer kada nga lugar. Mayari pag gidaan. NGC, kahit ko na mo to? Ay, perfect kami. Dalit ko kami sa Sarabia kay may sugalaw festival. Okay. Ito naman kami mag-play sa buwan. Oo, to si Bong Mamo doon nagakusog-kusog ang taliste. O mamata-mata sila actionary kaya doon nagkusog. Mapuli na sila, oh. Mapuli na ka po ba? Si Dale sa Action Radio. Oo, sige. I-review nyo lang later. Amo sa nga Facebook Live. Di na sa CB Magalaw na nga barangay? Din ka mo sa IB Magalaw na nga barangay, ma'am? Ako sa barangay Chiquita. Tukuran. Okay. Mga classmates mo ito padbalay? Sige, hi. Ay, nagkabulagulan. Sige, ma'am, thank you din. Nagulan ako na rin. Nagtudong ulan. Ara na? Mata na ay paigad-higad, no? Kay Tito Ludanlog man ang tiles sa dili sa may Bantayan Park sa Action Radio, ma'am. Mayang hapon. Oo, taga din ka mo yan, ma'am? Taga Bacolod. The first time dire? Bacolod? First time, man. Oo, taga din ka mo yan, ma'am, sa Bacolod. Sa Talisay. Talisay. Dito mo kay Doga, ula, lagi dinita na yung mga payong-payong dito sa Gabaligya Balot, Actionary. May Gabaligya payong? Hindi ka may dako din nga umbrella, no, ang Gabaligya Balot. Bi ko may Gabaligya payong. Thank you, sir. Oo, no, kay amoy nami nami kaon balot basta nagainulan. O si Actionary, oh my God. Oy, idol ka di ka no Actionary ni man, mo nagakaon balot to. Ay, gali. Sino ngalan niya na? Ngalan? Facebook. Anong ngalan mo, sir? Sir Jeffrey Segovia. Kala mo? Jeffrey Segovia, taga din na bago. Oh, yes, Actionary. Permis sa permis sa nagapamati or nagamonitor sa mo program. Okay. Salamat kay Mr. Segovia da. Yes, it's a radio program. Pero meron na kaming stream sa YouTube and Facebook. Yes, yeah, it is live. Sige sige, Actionary, sa din ka mo, ma'am? Din ka mo abroad or? Washington. Oh, okay. Sige. So, how's your stay, ma'am, in the province? Okay, good? Bakasyon. Mag-Actionary, basta dugay ka bala sa abroad. Ma'am, thank you I have to go. Thank you. Mag-Actionary, basta OFW ikaw, kag kung nahidlawan mo ya ang imo sila nga probinsya, ang imo sila nga lugar, no choice ka gid kay do ka homesick ka man bala Actionary, pagbalik mo, damo na sa mga development sa imo sila nga lugar, no? Kasi ma'am, baka nga probinsya ng Negros Occidental kung ikumpara di sa ibang pagiging mga lugar, hindi man niya magpaulihi ang province of Negros Occidental kung mga tourist spot o kung destination man ang paghahambalan Action Erika. Gamat-amat. Ito damo na sila kay parking da? Damo Actionary kay activity ang purpose din nila magkaon. Iban dili sa bang nag-early dinner dili sa mga establishment. Pero tikon naganegosyo kaya like no? Ang iba ti sa manong cotton candy, Gabaligya. So kami ngaw na kay wala na diri no Mayo nga naga pungko no diri sa Bantayan Park bangon nga tido nagtudo-tudo ang pag-ulan sa sini nga mga tidion Action Erika. So dibla sa piya ko. Dale, hold the line please balikan ta kada sa dugay ni mga pag-describe sang sitwasyon dira sa Bantayan sa Bago City. Balikan ta ikaw dira pagkatapos. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
patuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbit sa faktor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento. Ila Salazar, reporting live dira sa area sang Bago City. Action Dale, please come back. Action Dale, please come back. Yes, nagapabiling kita Eric diri sa may Bantayan Park sa may Bago City. No, actually nagakaon kami diri ni Action Papa. Sa isa diri ka kalanan Action Eric no samtang Ano ginausang nyo da? Ariyo, may diri sa may Balboas Tulahan. No? Ba, Balboas Tulahan. Tapang galing si Nintera para sa Isda. Isda Action Eric. Kasi tamo di actually pilian kung gusto mo mga inasal, meron man, no? Mga seafood, kansi, Action Eric, kagati, mga pansit, no? Mga kapsoy. Pilian mo lang, kahit mo, kamandili, pwede makatuan, no? Yung mga kalanaan. This may Bantayan Park, Action Eric. Amo na naging mansion, tabalabos sa gani nga maulano ng tiyempo. Amo na Action Eric, itingaw ang tao, hopefully, nga magtakaw-takaw no so karon sa kagabihon pwede for sure damo din naglagaw ko na night time na dito sa may Bantayan Park action na area. Why sang mga linaga kansi o kung soap number 5 dabligya? May Action Eric. Actually, kung sa hall, madali ang mga nakalanaan. Damo sila bina-offer kung ginatanyag ang mga pagkaon. Kasi, kumbaga, halos lang yung mga pagkaon, nga binapangita mo, makita mo direct no? Sa may Bantayan Park Action Eric. Makita natin, may nag-inabot pa, no? Mga nagabisita dito sa lugar. Kasi iba na Action Eric, nagabisbit na sang payong, no? Nagpaktok pangkalo. Kag, mga kauturan ng mga tricycle drivers, ginpagawa man ng ilas ng mga, improvise nga raincoat, no? Mo. May plastic na yung lawas ang tricycle driver na kung nakitaan. And then, per day kapag kung nagamotor ka o kag nagaulan. Especially kung nag-ride ka Black Sudari, kasi good line Arab lang, bilugo na kadlang nag-ride, ang ending nyo, destination, sa may Bantayan, kung mag-ulan, laban-laban sa pass mo. O kung masakit Action Eric. Kung nagaling ka dapat kung may ginabat ka na, ang iba na nag-inom na daan pang bulong. Kumbaga, correct. May pangaman na, no? Action na Eric, no? Kag wala lang kabibalo kung sila di ang sukta na Action Eric sa mga tricycle drivers. Actually, kay may araman sila sa Baksoda, no? Baksoda. Ang nag-operate dito sa lugar. Mga regular kay biyahe ko, kasi baratom lang guro Oo, kay Basketball Action Eric, kung pangayaw, kakagula ka kay Balo, kagpamangkuton
kasi taas-taasan man bala nila. Pero hindi ka dapat magpahalata. No? Oo, correct. Nga pangayaw ka. Oo. Ang kapag nga gani kung din ka sa bago, kamalalang barangay lagasan. Barangay lagasan. Barangay Lagasan, di sa Barangay Lagasan man sa Bantayan Park. Para at least hindi ikaw bala mamodus operandi. Okay, Do lapit na ang lugar ni Kuan Bong sa ato ni Senator Dabra si Nining Mugar. Lapit na yan lugar mo. Para dang lugar ni Nining Mugar sa lapit sa Bantayan. Oo, actually, no? Actually, sa mga palibot rin sa Kalanaan, may mga mga pamalay. Oo. No? Di sa palibot man, no? Sa areas ng Bantayan Park, actually. May gwardiya man na deal, no? Bla, may mga guard na da. May gwardiya kay na wala ko nakita actually kada doon ang sulod kami ginang nagtiyong ko sabi pag sulod din naman pagabot ko rin na kami so for sure ang security direction natin tight man diri ang security preparation kasi bagay kung gabi iguro dili tiga kadto man bago police siguro daga police visibility kay part man na sa ilang obra mo. Yes, nagapatrol headed by Mamalong Abi, no, ang chief of police ng Bago PNP, no. Yes. Basta galit na mo tao ginakatuan sa kalugar given na actually na ang security preparation or ang seguridad no in place may kahiwatan man o kung wala may mga activities man o kung wala action na Eric no. Oy ma'am, di magsulay magsulay sa'yo. Ano sa? Oo, mayo na nang date. Ito may nag-date kada o papasa na or kada lang may nag-date no sa sining mga tiniyo na dili sa may Bantayan Park. Oo. Mangko to the action dere ko sa mga nagabaligya area si Sir. Sir, pwede kami ka-interview. Mga tabi kung kamusta ang mga nagakadto black dere sa lugar. Sir, live sa subong Action Radio Bacolod Facebook Live at sa YouTube. Kamusta man sir ang balidyaan ay diri like amo ning mga weather condition, ulan, nagapanagitsi. Supposed to be subong do hina magina customer kay sa tiyempo bala ng ka bad weather subong nang laka lang customers. Oo. Recent days sir tong may mga suspension sang klase igaw man na. Oo. Sorry sir, due tayo customers. Due tayo. Oo. Mga mga winulan makabawi sir like supposed to be sang December damo-damo kami customer sang busy katama sang subong na niyo to laka na ng customer namo. Oo. Dili nga actually kay check the frame ni sir kay basta hindi siya kay go na ni-adjust ang yasin nga frame sa tuning Facebook live. Okay. Mga summer sir. Mga dira-dira. Oo, sang supposed to be do damo-damo na customer namo. I see. Oo. Until what time kami din nag-operate? Kada aga open kami mga 7 to 8 open na kami na then close kami ang last order na kami 10 PM. Oo. Pwede man din sir nag-offer mga inim nun yun. Oo sir, mga beer kami sa stall. Wala niya regulation ng LGU. Wala man. Okay. Ano oras sa Riga kasira si Dale? Esmeralda. Action Eric? Ano sa oras sa kasirada? 10 PM kamo nag-close. Oo sir. Tanan. Kamo lang sir yung establishment or the rest? Same lang tanan. Okay, Starlux Gis lang. Amo lang kalisik LGU. May Ruby nga ding pulis. Okay, I see. Kung mag-actionary ka lang kung 10 PM close ang isa, ma-close mo ng tanan, no? Okay. Kasi mo na yung mga 9:30, 9 PM nag-last order na sila nagabato na. Actionary ka may mga last minute nga mga walk-in na mga customers nga nagakadto diri sa lugar at mas mayo no. Kasi dapat early sila no kung nila nga magkadto diri kag hindi na magpalapaw so ba last jessa sang kagabihon ang income nila did okay man may problema ga-pick up man. Amo na actionary affected lang ang income kung amo ning mga panahon no nagaulan may mga bagyo abi may mga LTA amo na medyo tigaw pero tikon sang December amo to nakabawi sang holiday season kag ginapabot actually kati kung mag tigilin kaya actually sir damo di mga riders pag diyan like makita na to na actually nakadamo diri sa mga motorsiklo no na naka-parking okay. Sa may Bantayan Park Action Erica. Pero ma'am, ang presyohanay sa mga baligya ninyo, same lang Japon last year, ikumpara ko subong? Oo, same lang sir. Oo. Bisan taas natin ng inflation rate. Ako man Japon. Oo.
Kumbaga action Eric wala diri pagbago sa interview din naton sa isa diri ka balaligyan no muning Balboa sa Tulahan sa may Bantayan. Ano ba ang pagkaon nga nabliga ni sir? Mera mga sinigang, tinola, may grilled fish, may kinilaw, may petso action Eric. No, mera man grilled boneless bangus, may sisig bangus, may steak bangus, tempura, kasi patak sila kadawak action Eric, no? May mga combo meal man sila, no? Like 799 pesos, daw damo-damo na nga mga putahe action Eric. May crispy pata na, may whole fried chicken, or galila crispy pata or full fried chicken plus isa ka bowl nga tinola, calamares plus free rice. Kumbaga kung barkada ka mo, at yung mayara ganyan action Eric ang option, no? At mas hindi ka na kinala pa mag-isa order, mayara niya kumbaga sang isa ka package, especially kung upod mo din ang mga best friends kung nag-reunion ka mo sa mga classmates mo, mayroon ka mo sang pinilian, no? Like diri sa may ginmention natin example, diri sa may Balboa sa Tulahan na action Erika. Ambot lang kung maguntat pa ni ang pag-ulan. Ay, sige. Bas kong ulan da? Hindi man? Hindi man din siya tanto action Erika. Kumbaga kung may dala ka nga pa, yung hindi ka man mabasa. Amula niya ang sitwasyon na diri, no? Pag mas mayo gid kun may mga private car para hindi good na ibala ang transportation na. Kaya kontrasiklo sa basa ka? Yes. At kung may salakyan kaya pag gusto kaya mo kung what time ka mahalin, what time ka makadto diri. Kumbaga flexible actionary ka man sa mga benefits kung may salakyan na. Pwede man kung wala salakyan, di ang iba na naga-rent a car actionary ka. Naga-rent a car nga ti subong damo nagiyan negosyo nga naga-rent a car nga ti amin subong ang uso, especially sang pandemya, Black Generic, no? Kung magkatulsi sa lugar, sa mga tourist destination dito sa may Negros Occidental, ang iba nag-rent a car, kasi mo na chip-in kamo dira sang renta, bayaran ninyo ang gas, ang renta sang salakyan, kag importante, hindi lang kamo makabunggo, no? Dako gina nga akatol sa ulo. In kaso nga maksidente, kamo kag-rentahan nyo lang ang inyo sini nga salakyan na action Eric, no? So for action Eric, kamo ni ang madulong naton nga situation report rekta diri sa area sang Bantayan Park sa may siyudad ng Bago Negros Occidental. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Dale Salazar, reporting live dira sa Bantayan Park. Isa sa mga tourist destination sa Bago City. Balikan talaga karon sa Action Dale sa follow-up diya sining aksidente nga natabo dira sa may syudad sang Bago, no? Di ulayhon naman ang yan Action Dale dito na sanay nagpulo pamulya pod kay Papang Nixon dira sa Bantayan Park sa syudad sang Bago. Namin na dalagaw kung way taliga ulan bla. Kung mayon chimpo di sa tikitano dang sunset, no? Amo daga pa pulo picture pro sa Bantayan Park na. Lapit na sa teritoryo ni Nining kag nilaling Mugar. No, dira sa may Purok Limbo, Barangay Poblasyon, Siyudad sang Bago, ang Bantayan Park. Walking distance na sa teritoryo ni Nining mo kag nilaling Mugar. May nga pon dira kay Nining kag nilaling Mugar. Bibing da, musta ka mo da, kabay pa nga arat nga mo sa maayo lang dira nga kondisyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:25. Pagbalik na ton, report na gikan sa to siling mga patrol unit reporters. Laki pa na nga ton siling nga greetings. Sa to siling nga Facebook Live, nag-aata na chimpo kag ligwa dugay sa ato siling nga pagpanumbalik. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking,
we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na Dali lang kaya antes sa report na action at hupon, ma-unload na rin sa to sining greetings. Ito nag-amat-amat baga, cellphone tao. May hapon dira kay Jean Hisolgon and family. Dira sa Banga Julia, sa Valladolid. Kay classmate ko dira Romel Pagsubiro. May gabi, may hapon lang da. Ana Sinoro, may hapon. Kay Joanny Mel. Check attendance si Joanny Mel. Warlito Nisya. Dira sa Barangay Magbalyo, Kabangkalan City. May hapon dira sa imo. Kay Maymar Fernandez Estrella, isa sa mga miyembro ng Operation Tulong Task Group, OTTG taxi driver. Imelda Madrigalejo, good afternoon. Sila Carlota, gali medyo nag-ulan-ulan man to. Kumayong pulo pangapid ni Sir Davy Minoro. Native nga kapi, buti gwapo gidi, gaya pangagat sa tirao. Sir Davy Minor, may hapon ta sa imo. Evelyn Sinaon sa Quezon City, araman siya. Sa kay Mrs. Ninita si Gumpan dira sa Country Homes, Barangay Estepania, Gamonitor Gidsaton, siling ni Emilio si Gumpan. Mary Chris Laparan may hapon dira sa DSB Pandanon. Jomar Alonsabi Danong sa La Castellana rasa. Sinobi magapan tiara na sa Kwan DSB Pandanon. Si Fred Sailunggo may hapon dira kay Inday Blasa mo man, kay Dennis Richard Tibor Romada may hapon may hapon dira sa mga taga Tasoys Farm Toroxais dira sa Barangay Alangilan. Ginatamyaw kamo ni Raquel Villafuerte Martinez. Jolie Militado Patrimonio, good afternoon. Moman kay Homa Lumina, Toto Alex Montesa. Dino Alik may hapon dira sa imo.
Ligon itom kuno sinigaran. Damo lang ulan. Ay toto ka puwerte ka damo ulan da toto dino alekta sa kwan. Sa hinigaran. George Gargasiran ara man. Si Felicula Calzado Susa pa-check attendance man sa sila ni Rizal Balsimo, si Alan Lowy Himuteya, kamonitor sa Kaliling Kawayan, pamilya sa La Carlota Hidlayan family, ang Himuteya family ginatamyawi lang. Sa pamilya Gomez sa Balbuena sa Barangay Tagok, Mangga Kabangkalan, alina kay Alex Montesa. Manjo Arnejo, good afternoon. Jose Mongcal Torilla sa Bidalbagan, good afternoon man. Christine Miñez Villalobos kay Fatih Delfinda, kay June Dicena, gamonitor sa ato. Nang iban karon naman, arin sa Action Art, report gikan sa New Government Center, line number 2, Action Art may hapon, pre-screen. Swerte ka kuwan sumbong sa ulan, no? Sabay sa agos ng ulan. Si JM, si Eden, kag si Marnie. Oh. Bago ulo sila labay sa area ko diyo. Ganagdaw po sa labay si JM. Sino po? Sino? Si Marnie? Marnie, si Eden, kag si JM. Wow. Nag-optanize lang 3,000 ba? Puro sultiro kag dalaga mo. Kinagugin sa bayan nila, kagin patilaw lang tabi sa init kay kwan lang sa agala. Pagbugta ko sa agala ko, ay salamat ka namin isang init. Ay. Pariyugit kay ang mga ginlapan balang naway nagmalala. Oo. Tani itong ipakabit, kinagalagat way maumpuhan ay sus, nagdulog ang kalangitan. Gani. Sige lang ang mayo nga balita kay nakuha na itong reaction man ang hanay sa mga negosyante. Ariya ko madayon sa bulan sa nga Pedrero nga mapag-materialize atong ginambal ni Mayor Aldi Benitez na ang PAM Conception Power Corporation nag-commit nga ka-provide sila sa pagpanubo sa presyo sa kuryente sa bulan sa Pedrero nga mga 4 pesos. Okay. Siling diri sang hanay sa mga negosyante, especially ang Chief Executive Officer sang NBCCI nga si Frank Carbon, siling nga mo dako ginagabulig kaya actually siling nga kumadayon ina hindi lang niya ang hanay sa mga negosyante mabuligan kundi ang mga konsumidor nga ordinaryo sa Central Negros Electric Cooperative. Kay siling diri ni Carbon niya ang nagapangunagin man nga burden nga nagahinay ang pag-recover iya sa negosyo. Number 1, it's gasoline o kung gatong. Didugangan pagin sa kuryente, amo nang isa sa mga reason nga ang tuman kahinay ang daragan sa negosyo. Siyate kumadayon ina, dako ina bulig para sa grupo nila. O galing, dahil sila nga way panakon, way tapan ni mabalagi ko na nung kapalaran sila. Kaya sila nga way check pa siya gani kunos tagasanay ko sa posibilidad ngayon ni ang matigayon kay Pan. Kaya sila rin ni Sir Frank kulaton nila ang development by next week. Nga mo itong ginambal ni Mayor Albi nga pagkantong diri siya Bacolod ang representante kung opisyal sa PCPC nga magasugilan nun o magdayalogo sa alkalde, agod talakayon ining 4 pesos na ginapaabot nga pagnabo sa presyo sang kuryente. Yari si Frank Carmon, ang Chief Executive Officer sang MBCCI. Kung pwede, dati dako din nga kuhan sila bulig ang 4 pesos ni. Iti isa subong sa pinakadako nga problema namon. Away labot sang mga krudo ka gasolina nga kataas, ti kuryente dayon Hindi lang kami nga negosyante, including households. Dako ni nga savings, napangita ko information sa sulod sang sang Sinecro. Kung ini kibag ano ng manager nila, sino Alvaro naman to kuno. Sino sa Alvaro to man? Bago naman ang kwan na general manager sa Sinecro. Amo to nag-snap kay Mayor Albe? Hindi, mali PCPC ito ya. Okay.
Di amo na ganing nga sila niya may istorya man siya kay kundi may leader may change sa leadership sang Sineco general manager. Oo. Kaya nagligad to si Leo Ervin na Ticarto mo. Oo. Na nakasaka lang sa stasyon. Kaya lang kaya nilipasan lang, tibok lang ko, pagkaligad lang sa isang siman. Okay na siya. Na mula tatali, sila ko ay may koleksyon na tatali nga kung daw kinanglanon sa mag-ayo kung kaisa, bla, may iwan ta. Oo. Ahay, isa lang siman. Tapos yung tigdo. So, wala na siya ganyan, lain naman. Siya mo lang rason, bisan si Sir Frank, nga titiwaan ta niya, nga masugilan nun man ang kilat ng mga opisyal dira sa Sineco and even ang sa city sa office ni Mayor Jara nga pwede nila makuha ng idea regarding sa posibilidad angot sa siling plano kung lihok na ginahandom sa pagpauso sa presyo sa kuryente. Amo ng balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayhumon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid aksyonar tayo punti kabay pa nga madayon ining pagnubo sang 4 pesos. Balayran sa kuryente sa bura sa Peberubo kay kabay pa. Tanan na benepisyuhan gid. Kung mapanubo tang balayran sa kuryente 4 pesos na dako na ya. Per kilowatt ba? Kabay pa. Importante nga samo na nga mga sahi sang mayong balita at least bisan paano makahatag ina sang dako nga bulig hindi lamang sa mga negosyante kundi pati sa aton nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo nga nagagamit sang kuryente. May hapon dira kay Marilo Trabilla Catinoy. Good afternoon man kay Jocelyn Jo de los Santos. Good afternoon. GBL on tayo. May hapon ta sa imo. Sa Pilar Compound sa sister kag Brad Kuda. Tinatamyaw ka mo ni Ana Sinoro. Robbie Argenti de la Luna. Good afternoon. Si Pato kag soy Robbie de la Luna sang Barangay 30. Kay Margarito Urukay, nga hapon dira kay Margarito Urukay, ga monitor gid sila ho. Si Mama kag si Papa ga monitor man. Si Mama Gamay kag si Papa Nunoy ga monitor gid siling ni Margarito Urukay. Kay Ana Castro dira, good afternoon man. May hapon sa Garganya sa Valladolid, Escario sa Binalbagan, Garcia sa Baliwagan, San Enrique. Alin nagyapon kay Ana Sinoro ang panamyaw. Kay nung Utay Benedicto kag sa bilog yung pamilya mayong hapon gid. Utay Benedicto and family monitor gid sa ato no. Naliyog ko tamyaw sa akong kumpare Barangay Kapitan Sergio Libre sang Barangay Manlukahok, Sipalay City. Ari na kay nung Utay Benedicto. Kay Lina Marshall sa mga Marshall family dira sa Morsha, ginatamyaw ka mo ni Lina Marshall. May hapon man nagapamati sa aton ang akon asawa sa amon balaligyaan isda sa Florenceville. Baligya isda pro gaunay na radyo mo, no? Ang asawa ni Narsing nga si Mrs. Milagros. Ay, puerti Dihocos. Salamat gid kay Milagros Dihocos bisa nagabaligya isda dira sa Florenceville. Aga tupad yapon radyo ga monitor siling ninong Narsing Hidukos. Sa Barangay Granada, kinatamya man ni Felice Benzola. Pagbalik naton, report gikan sa Nokpo, Aksyon Albing Graba, pagkatapos lang sa ato sa importante, dugang pa nga mga pahibalo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire kag hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang gyapon sila. May hapon dira sa kay Joe Art Mandagit Tones. Joe Art Mandagit Tones, good afternoon dira no. Kay Milili Oligo sang Banis Cafe dira sa Tangob may hapon dira. Check attendance lang si Migota Ray Flores Vara Yoga. May hapon dira sa pamilya Bibar sang Purok Anghila Gonzaga Barangay Vista Alegre. Halin na kay Samson Somilier Bivar ang Panamyaw. I-check na report ni Axel Albing Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Suspect sa pagluthang kag pag-hold upo sa apat nga mga persona bala sa Banuas sa Castillana napasakaan na gidman sang kaso. Ari ang report ni Axel Albing Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Line number 1, Axel Albing, may hapon, please come in.
Maayong hapon sa imo aksyon Eric napasaka na tinalikdan nga Webes ang kaso frustrated murder kag hold up bato kanday Reneboy Abrico 45 anyos kag Agosto tubong Banwa Jr. 39 anyos ang sitio Wawa Barangay Pandanon Silos Banwa sang Murcia kag nalakip san pasakaan sang kaso ning apat pa sini nga mga kaupdanan matapos gindutang kag ginkamatan ining apat ka mga persona sa sitio Lapak Barangay Robles Banwa sang La Castellana tinalikdan nga Martes kinabulbanta mga 7 ka kilometro ang kalayoon gikan sa La Castellana Municipal Police Station. Madumduman aksyon ni Eric sunod kay Police Lieutenant Judicis Catalogo, Public Information Officer sang NOC PPO, nagmando si Provincial Director Colonel Leo Pamictan kay Major Rojan Daryl Dan Nicos nga dakpon paagi sa hot pursuit operation sanday Abrico kag tubong Banwa kag gilayon nga naaresto diin na recover man sa ila ang duha pa ka kalibre 45 nga armas lutang kag isa pa ka KG-9. Positibo naman nga ginakilala ni Chona Galimba, ang isa sa mga biktima diri nga sanday Abrico kag tubong Banwa, amo ang responsable sa paglutang kag pag-hold up sa iya. Sa diin, diri na Action Eric suno kay Catalogo, ginpasaka ang kaso. Nagapati si Catalogo Action Eric sa posibilidad nga basi nasalaan lamang ang mga biktima kay kaanggid ang laragway sang salakyan sa mga biktima kag sa plano nga biktimahon sa grupo ni Abrico. Sa pihak nga bahin, ginabi-abi naman ni Colonel Pamictan si Major Nigos sa madasig ng pagsolbar sa sini nga kaso. Ari ang pahayag ni Lieutenant Catalogo. Sinalamangan namin yung mga pamilya dito pa rin ko sila sa lakyan dito sa may nagapautang dito sa area dito service property o sinita suspita itong mga biktima natin so sinumulihan sa tapos ang inyong oras medyo doon kumanihan na palaulit sa nang kapinalungkot sila sa Lapatidana area sa ato sa mga establishment and then hindi ang moto sa sinabayita nila eventually the driver is already consummated hindi ko para kanila sa lutang sa next morning ka muna sa manatalantuan. Kung taon ta mistaken identity mga biktima, sir? So sa ato initial investigation sa ato mga pag-tracking natin, eventually wala man sa may na-involve na giving argumentation or response na rin nga ato nagsusal nga na biktima. Kaya ang pukusan sa ato nga ang gulo sa ato investigation na pababay na misip na identity ini sa ilan nagkaroon na kinakadaan kita mo rin sa kapautang na area nila sa lahat yan. Ang pahayag ni Lieutenant Catalogo. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ever Young Capsule, ang sabat sa imong... Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Salamat gid Aksyon Alvin Graba report gikan sa Negros Occidental sa Provincial Police Office. May hapon dira sa kay Nong Romulo Mulo Batang. Wow. Miss call si Nong Romulo Mulo Batang. May gabi dira sa kay may hapon dira kay Ginamos. Kasi overripe na nga akon nga kapayas ta. Ha? Sa kay Ginamos dira sa Kumaliskis, DSB. Kasi kung tama na gid kaluto sa kapayas ko. Mahalan dira nga pagpamati, mahalan dira nga pag monitor sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya si Nong Mulo Batang daw lang alang ka magdulong di sa Bacolod. Ara man si Nong Mulo madulong sang kapayas ko sa balay ko. Ay, puwerte. May hapon dira kay Rhea Di Gracia Hawud. Ginatamya ilang pamilya Hawud. Alin na kay Rhea Di Gracia Hawud. Sir Eric, nami nadakanan kay dira kami kaon permi sa Balboa sa Bantayan Park. Ay, gali ka? Sige, kay makadto ko da sa Bantayan Park. Dira ko
makadto sa Balboa. Kasi mo namit tada. One of that discount pati Delphine. Ay, salamat gid. About salamat gid kay nung mulo. Salamat gid sang gindulong mga sa muno pa ko nga dulong nagli. Nadulong nagli ang saging. Padala ni ginamos kag niludot. Ay, oo. Salamat gid kay ginamos da. Kag kay Lodot sa barangay Kumaliskis, Banwasang Don Salvador Benedicto. Alin na kay nung mulo, batang nga mo gid ang nagdulong sang isa ka bulig nga saging. Courtesy ni ginamos kag niludot. Ay, puwerti. Kay primo ko dira Noel Magbanwa Lagos, ara man siya ho. Monitor man sa atong sining nga pangalakan. Balikan tabi action Henry, ang atong sining nga patrol, with action Del Salazar, follow up ini sa aksidente to nga natabo sa Bago. Idamo to nakalabas sila basi may patay, tin confirm na action Del way isang patay kundi mga nagkalapilasan lang nga mga biktima. Pasalamatan ta nga way sa may napatay, kapon to ya magnubya patay gito sa Bangga Kore sa Takulingo. Linasa ka tanker ba? Sus, sulay pura gaba, pura suk pura hiwit. Balda gidi. Patay gid ang Magnobia. Aris Action Dale, balik ka report sa siyudad sang Bago ang otinis aksidente nga natabo karon gid lamang nga hapon. Action Dale, please come back. Action Eric, may triple collision nga nagluntad ina sa may tubangan gid sang Bago City Police Station na. Involvado din Action Eric sa aksidente ang isa ka tricycle and then isa ka tanker, no? Kag isa ka private car. Hamon siya ang Ford nga EcoSport Action Eric. Mga around 2:30 kay nasang hapon sang nagluntad ang ining aksidente kag na una nga nabungguan ang sang tricycle Action Eric ang likod nga ba sa tricycle nabungguan sang tanker, no? Kay halin ini sa may south going north ang direksyon sang duha ka mga salakyan. And then bangod sa impact Action Eric, ining tricycle nagkadto sa piyak nga linya kag dito naman may nagapadulong from north to south nga direksyon naman ang isa ka private car Action Eric kag no nabungguan ang tricycle sa ikaduha nga mga tinion. Sa investigasyon diri sa Bago City PNP sa pagpanguna sila sining investigator na si Police Senior Master Sergeant Jeffrey Montinola, ang tanan nga masakay sa tricycle amo ning nagkalapilasan nga ginala sa may Bago City District Hospital Action Erica. Ang driver ginkilala kay Odi Lejero, 63 years old, tricycle driver, residente sa Pulupandan. Ano nang yasin mga pasahero, Sanday Ruby Luzada, 46 anyos, ang iya bata nga si Samantha Luzada, 8 ka tuig, kag si Angela Tanda, 15 years old. Action Eric, no? Pag mention na to kay na diri kay Sir Montinola kung ano ang degree, no, sining mga injury nga or na ang kunagis ng mga pasahero, hindi pa niya masiguro Action Eric, balikan pa niya ang Bago City District Hospital para ma-check ang medical bulletin. Pero si bali din Sir Montinola mga ulo na kalabanan na sang ila sini nga mga pilas sa sining aksidente kay ina sang hapon na. Supposed to be Action Eric ara sa inner lane ining tricycle kay ti mapaliko ni kuntani padulong sa may Bago City Public Market sa may tinda Action Eric sang nabungguan no una sang tanker kati bangod sa impact nakatus ka kaninya kag may naga padulong man no may isa ka private vehicle. Sa karon na temporaryo nga napundong dira sa may Bago City matapos nag-voluntary surrender ang duha ka mga driver nga involvado Action Eric. Isa diri ang driver sang Ford EcoSport si Neriel Tulbo, 35 years old, sang Barangay Lagasan, Bago City. Kag ang driver sining tanker Action Eric nga residente naman niya sang Barangay Bato, Ciudad Sagay, nga si Andy Pulao, 34 anyos. Ginaulat Action Eric sa investigador kung ano ang mga indesisyon, pero mayara na sang naga-follow up, no?
dito sa hospital, angot naman sa mga balayran sining gipangdala nga apat ka mga individual na sakay sa tricycle. Pamatayan nato ng portion sa ato sining interview sa investigador sa Bago City PNP, si Police Senior Master Sergeant Jeffrey Montinola. Kalabanan ni Ulo. Ang bata lang ni nga pasayro mo ning daw okay siya, pero si Angela tanda ni kag si Ruby Losada do puro ulo niyang. Balik lang edad nila, sir. Si Ruby Losada ano ni siya 46, si Samantha 8 years old. Bata ni siya ni Ruby. Si Angela tanda 15 years old. Bali sa ratlo dalang driver. Ay apat dili siya apat dalang driver. Ang driver ni okay, ulo man. Bali apat aton nga wounded sa hospital. Okay. Bali anong plastada kayo? Ang plastada sir gadlagan yung tricycle halin sa south going to north direction, ginbungguan siya sa buli isang puso fighter truck. Ginaman niyo niyan di bulaw, tapos bunggo tungod sa impact nagtabok ni sa piyak na leg ang nagkulide ni sa ginadlaganan sang Port Sport nga going to north direction tani. Okay, bali naglapaw siya. Action na portion gidamang sang interview natin sa investigador sa Bago City PNP karon na action firing line duwa ka nato ang voice clip or tingoga ni Sir Police Senior Master Sergeant Jeffrey Montinola. Rekta din sa mga syudad sang Bago ang ka-action niyo Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Ang kasugpo sa interview Action Day mabatian sa paglaga sa Action Firing Line ni Action Marlon Hinovaya. Happy birthday kay Louie Costales today. Alin sa kay Cap Tony Custodio sang La Carlota City. Maninoy maikli maninay chari sa labasyon dira mayong hapon man no. Edi Lamos, tamay lang si Nanay Isabel sa Victoria City, kamayong hapon dira kay Rochelle Fulgencio Susana. Action report after edition Sabadong edisyon, liwat ini magatakop, balik naman ini sa Lunes. Opo diri sa mga patrola unit report sa action, ang nagpalagay ko nga po action Marlon Hinovaya, action Alvin Graba, action Dale Salazar, back to back sa itong piloto action Papang Nixon Tahob. Opo diri sa itong mga partner sa studio ay broadcast engineer Henry Pulgar, back up diri sa itong IT expert action Christian James Binaras. Transmitter control tower sa Barangay Talok Syudad sang Bago, broadcast engineer Edward Balico. Sa kay Chokchak Skin to the max ngayong hapon da, no? Sa kalan ni Action John Diaz, kita na kita sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Night Magbano salamat gid sa iyo pamati. Happy weekend. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio.